sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa diligid lamang manugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Mga gabi sa liwat, kamusta naman ang mga palangga na Bontac, Palabati, Region 1, mga palangga kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw. Huwebes, petsa 22. Sa Webes na mga edisyon sa inyo siling nga para tuntunan sa kanang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato siling nga news team, ato siling nga mga correspondent sa liwat na Manila siling nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry ato siling nga Polisan Central, Southern kag Northern Negros. Ukos ang ato sini mata kadulungan oras sa kagabiyon ang ato sini nga patrol na 2 crosswind patrol liwat naman nga magalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat nga himolsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mag-responder balik sa iya sila nga pagpangalagad back-to-back sa aton nga piloto waswas koromay aria lang kon mais importante why lang Malaysia aksyon papang Nixon tahong ato mga pagbantay sa pinaka latest man nga update balita sa national kag balita sa international monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod pang Webes nga edisyon builog nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar.
Opdaman kita sa ato sa ring mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, broadcast engineer Oliver Pasor, back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sagbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas, Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinialagan ang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 17 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Mga maninay, kag mga maninoy, preparar na. Yada kagihado preparar na. Para ganar na. Iwat naman pat ini ang numero sa kalendaryo. 64 dias na lang ang nabilin. Paskwa na. Toto Yansky Alas Advincula. Ang akon lodi sa Jeddah Kingdom, Saudi Arabia. Tinatamiyaw lang ang mga Advincula family daw sa banwasang Valladolid. Toto Yansky Alas Advincula, akon Paskwa ha. Si Jehu Cage Ignacio Hurulan. Advance Merry Christmas man sa imoda sa mga Hurulan family sa Barangay Sagwa, Banwa, Banwasang Valladolid. Kay Jessica de la Cruz da, mayong gabi lang. Kabay pa nga mangin malipayo kita sa aton nga pagsaulog sang Paskwa. Apisar sang pandemic nga COVID-19. May nabili pa kita nga bali 71 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Ang inyo Christmas countdown. Diri sa inyo palatuntunan, Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! May gabi man dala kay Migota Jer Javier, no? Sa kay Jer Javier, may lang nga pagpaurok-urok. Amo man sa kay Striker Dogomeo. Tamyaw talang si Bong Solas sa Kabugwaso. Driver ni sa sang pay taxi. Si Migota Bong Solas. Striker Dugumeo ng iyang ngalan sa FBI. Si Bong Solas, sang Puro Kabugwason, Barangay Mansiling. Sa bilog yung pamilyada, driver niya sang fay taxi. Kapaurok-urok din siya. Nagkapamati ko si Mosera. Ayos! Salamat, Gid. Ano mo si Kwan? Si Mr. Solas, ayan sa Kwan? Sa Pahanukoy? Pariente or... pakaisa... Okay. Pakaisa maguli si Toto Ayan Solas. Ayos, ayos! Una nga ba sa ato, sila nga pagpalagad, ginadulon sa iyo sa Kalwansang...
balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Hindi mga porsyon sa ato Sa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. ini mga porsyon sa ato sining nga pagpangalaga ginadulong sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Thanks God, daw mayo ang panahon subong halis ang aga hasta maghapon, daw mayo ang busilak sang init. At least nagmalala ang mga hinalay sang iban nga daw ay matapat sa init halin sa nabigad nga adlaw. Kay permila nagahibi ang kalibutan. Hindi nga adlaw sigurado ko tapat gid sa init ang mga linabhan hinalay sang halos tanan. Nagwa na si Bagyo Pipito Pero may ginamonitor sa mga Pag-asa, duwa ka low pressure area. Sili sa Pag-asa ay sa low pressure area daw malayo nga mangin bagyo. Pero ang nagasunod sa iya, isa pagid ka low pressure area, posible siling sa Pag-asa basi mangin bagyo sa masunod nga simana. Amo naman ni ang balantayan ta. Hingagaw lang panglaba, sunda ang lago, laba, para hindi mag-stock ang imo labhan. Ayos! Halong ka mo pero may vlog na sulit-sulit program ta, na halong gid kita sa pagmaneho sang aton salakyan. Una bes, abrigaling na. Damo mga tracking nga nagakarga tubo. Kung kaysa hindi mapaiway,
Dara, nagkakatabo man ang mga aksidente. Nagumdum ko ito sa natabo ito sa home site, sa conferential rob sa area sa Villamonte. Atong Mustang ba lang sports car na nagsuhot gid si dalom ka tracking nga may karga tubo. Tatlo sila nga sakay, dunsay patay. Hindi ta na gusto nga matabo pa inaliwat. Naman ni sa aton nga mga tracking bla, palihog lang. Magkarga ka mo sa tubo, hindi nyo gid pagdamo-damuon giday nang masustuhan ang karga. Hindi lang nag-aalawas ang karga nyo sa babaw sa inyo sining salakyan. Worst, kaya ang iban nga kalawigit pa kay wala tabon ang buli sa inyo tracking. Is OP gina, basta ka may karga ka mo tubo, tabunan nyo sang kung hindi sakoy ng pisnet bla. Para nga hindi magkalawigit kang magkalahulog ang inyo tubo. Kung nagakarga ka mo, hulostuhan lang. Hindi gid pagpasubrahin nga nablang overload. Na kung kaysa hindi mo mabati parahan, sa baba mo itong karga, amat-amat naga-us-us, nagakalahulog. Ay, kung mahulog, isa, dua lang. Isa sa pagkadamo-damo. Kung mahulog sa dala na, especially kung gabi, kagagahon, kung madasig-dasig lagan mo, auto ka manda o kung motor, worst kung motor, kaya pagsagapa mo na sang nagkalaula nga tubos na dalan, sigurado ko, tumbling kagida, baliskad kagida. Mo na nga palihog, hindi talaga pagtuduhan karga sang tubo, hulo hustuhan lang. Ano gani nga sa Domingo, gesta si Police Captain Robilito Mariano, ang Provincial Chief sang Highway Patrol Group. Schedule ito sa Domingo na itong program sa Police Files pala, every Sunday 3 to 4. Istoryahan namon kakunano ang sarang nila mabulig sa mga pasaway nato ni nga mga driver sa tracking blang. Hindi magkitanan ha. Kaya ni gurong ka pasaway. Daw way nagkakasanto ang karga sila sa ini nga tubo. Nagkakalawigit sa dalan. Nga mo na kung kaisa ang halinan sang aksidente. Sa report ni Action John Diaz kinaga, monitor lang ko. May karambula, 5 kasalakyan to sa area sa police station number 5. Hindi lang nga gabi, doon nakaresponder man si Action Jan, somewhere sa Bago, may duhaman ka-aksidente to. Worst, isa sa duwa to ka-aksidente, o may na patay gid. Muna nga halong. Tama to ang ginresponderan kagabi ito ni Action Eden Abuso. Kaya man sa inkwentro ka, motor siya, pero mga itas ang lalaki, guro to, pero sobra 50, guro. Dako mga tao, kakita ko sa picture na Action Eden mo. Kasi sa motor yung scooter, nila siguro lagan niya bla, hindi kayo nakadrink. Tapos guro nga maliko, nagdiritso. Ati, baldabidi, samo ang luha, ya kaga, sipo niya sa dugo nga nagatulo sa ulo ya, siyamak mo na. Siyamak mo na nga kung inom kita, much better nga hindi na lang kita magdala sa lakyan. Ito ka na mion gid sang tao blang nga nakainom nga magdala gid sa lakyan. Amo tulo tabo sa kuano sa Mustang to bla. Kaya ang report halito sa ilimnan mo. Advice pa sa amigo ya nga pa rin hindi mo na kaya. Hindi na padalaan sa lakyan. Sininya te pre sige lang okay lang ah. Dulong ko lang ni Migox Banago. Tawag siyang swerte, guro bla. Namo to tabo sila eh. Sumuhot sila sa balong kabuli ka trake ko, di patay sila tatlo. Naan, amo man eh. Kung nagainom ka, ito si tatay ito sang kagabi. Ay nakadrink to. Antes guro maliko. Medyo ang karkulo sobra, nagdiritso, naglapaw, at ibalintong eh. Kaya sa may nagasunod nga sa lakyan sa buliya. May nagasunod, diba si ko na lasak pa sa. Ay, oo. Halong gid ha, sa aton nga mga ka-aksyon.
Mayang gabi dira kay ihado ko 3D Solinap. Wow. Going solterito na si ihado ko 3D Solinap ba? Kag si Kuya ya JR kag ang birthday girl nga si ate niya Poliana Marie Solinap. Ay batag lini ni Kwan ni pari John Kagumari taron na lin Solinap. Birthday gili subong. Ang girl ya nga si Juliana Marie Solinap. Happy birthday, Inday! Kay ihado ko 3D Solinap, happy listening. Kag kay Toto JR Solinap. Ayos! Ari na kay pare ko John Kakumarita Ronalyn Solinap sang La Carlota City. Si Mr. and Mrs. Judith Calves Pampausan, family may gabida. Kay RG Javier, ha? Paurok-urok na sila. Mga RG Sol Roping Boys da sa La Carlota. Baloko ga monitor gid sila ka nagapaurok-urok ida sila pamati sa Action Night Patrol. Sige, check ta ka to sila ka patrol to. Check ta si Action John Diaz. Sako-sako man ang yasiling mga follow-up kag mga ginkantuan nga mga aksidente sa aton diri nga palibot-libot sa Tacbanwa sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Observation report ni Action John Diaz sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action John! Oh, holy night, the stars are brightly shining. Kapangalo, di ba pa ulo? Hindi ka mangalo, tulog kayo, hindi na problema. Kapangalo, hindi mo ulo ka pang lampos, gano'n mo, magkaraguba pa na tagari ka. Gatol ka ang ulo, yung mga batay ng tingaw kung kanta. Huwag ganun gatol ulo, ni Blani Action Eric, sang tupad balay, yung gagabi-labira mo doon sa karaoke. Tingin sa bunga gabi, hindi ko sa karaoke, Action Eric. Kay Ligom Dulom tong Barangay 3. Ay, dali ka? Ha? Ano tabuaw? Run out sa bilog ng Barangay 3, sa gabi, kita naman, paglabay naman, bago ginama, mga pumuloy na ginawa, sila balay. Barangay 3 lang? Barangay? Barangay 3 na bala? Oo. Amo lang na ang burnout daw. Wala na sa ibang nga lugar nga burnout? Why man, kaya na palang talang barangay itong area, do wala man nalabot sa blackout. Pero barangay 3 dito bilog area, asa sa bahay Sukon dito, and then sa may palapit na sa may, ano kaya panawag na nila man, ang lapit na sa reclamation na area, may mga portion nga blackout action erek, karon nga gabi. Pero kita mo naton, may sineko naman, nga nagresponde sa may lugar, no? Okay. May gabi, sa aton tanan nga magka-action, ginami sa aton panyempo, mo ito kayo naging mono mo, akatahom sa aton panyempo, karon nga gabi. Nagbawi-bawi din man sa pila man kagabi nga tiri-tiriya, karon nga daw, nagbawi-bawi din man sa. O gani man, kaya ito pila kadlaw nga daw, aligmat ginang tanan eh. Pating gaya mo, ganito kasalasalaman, kaya igol dala mabunok ang ulan, nga daw, hindi magmalan kung na saan o maguntat. May mga cases man nga wala gid. Wala ulan, hindi mahulaw naman siya. Okay, balik na naman na Action Eric ang pagbunok sang ulan. Ati, maisubong nga gabi kayo wala man ang ulan. Ako na namin, basta namin ang tempo, ati mayo man ang aton nga ulo. Mayo man ang panahon sa aton mga ka-aksyon, no? Ari kami diri sa may area sang Tangob, naging-check na kami diri, no? Mga gasolinahan nga iba, no, sa una, yung action, 24/7, mo. Pero iba, sa mga gasolinahan, why na, sarado na sila, mo sini oras, and then, may ara lang abi bukas, pero pinang naot lang, ang IPM, ganyan mo, perte, pag ining IPM, ang IPM, lagi na pala lapaw, ginilang basura nila, oh. Nanay nang IPM, utro man na, halos, kada puli mo ni papangkop, iway gaya sang wala mawigit nila basuras dalan sang highway katangob kag panukuyo. Kita na mo di ba gulang sa may ila, di ba lang ito garahe na di sa Tangob? Kaya national highway lang di. Ang ilang truck sang basura,
overloaded, yung parang napawang basura. Oh, And then, okay. ibutangan nila sang canvas cover, Oo. o kontrapal na abi, pero kulabos, may iralapaw Japon skili. Dapat maputos gid nilang bilog nga babaw bra nila parang bisan ano kadamo na hindi lang mawigit bla dyan. Gani kay isa pag inyadaan, takos pa panggapalit, kay ipagpadalagan na nila kisa. Oo. Dasig mambalati ang hangin, yang nga ginasugata, kakawasing basura, di kisa kakabilin sa kilid sang dalan. Gani man. Bisan may Ano canvas na. cover, siguro. Do wala bala kabulusgan karga bla nga ginasakuan ro la karga tapos kakawigit yapon sa dalan kalaway kun gabi may mga bisita ta maglabay gabi kalain tanawon nga to ka galaptag basuras tong adalan. Gani, diri sa tubang sa singkang, o pagulan na labihan namon, may mga basura nga nagkarawigit. Oh. Alis sa may dalan, singkang ni Araneta, bla, tubangan sa singkang airport. Sino supervisor kayo nila ganida sa kwalipat kung ala niya? Sir Albiol, Cecil Albion? Albiol, Albion, oh, Sir Albion, oh. Liukubi na Sir Albion na sang imo na nga mga salakyan na sa IPM kaya kalawigit as kapila na nato ni munuhon ni sa nagligay pa rin nga bingunulan nga munotas ni. gani, man, sinuno gani, yung... Albior. Albior. Oo, si Mr. Albior. IPM. Oo, IPM supervisor na sabla mo, project supervisor. Sana... Hindi ko magusaway sa driver mo na kung magkarga gimas lang nga sobra, itabuni lang bilog nga babaw para nga hindi magkarawigit ang basura kay kalaway kung gabi. Mayo bala kung plastic lang sinako-sako kag kilarton-karton nga basura aksyon dyan ang ganapta kaululugs tong adalan di ba masalapay na kusa gani kung dasin laga mo sana makayasan ka pa mo. Delikado sa motor actionary. Oh, correct. Na si Sir Darrell Albiol. Oh, Albion. Abiol. A-B-I-O-L. Albiol? Abiol. Oh, Abiol tiyo. Olyo ko di Mr. Darrell be ang imo salakyan kay PMB check abi na mga driver mo ko mga basuriro mo ay hindi ba nila pag kung tamaan nila kakarga katuduan nila karga ipotso nila kasako da kung nila pisnit sa baba para di makakalawigit. Gani kay kisabla may mga cases ginay nga nagkarabilin gid sa dalan. Tara gidi. Ragid damo gid na even kung di sila makadto abi nila okay na lang naakot na nila. Oh. Pero hindi gid no dapat gyapon nga siguro doon nila nga tanan nga naakot ti basura madala gid sa sanitary landfill o kundi nakaululaan sa basura nila aksiyonere kay kalaw ay gabilin sa may kilid sang dalan ang kalabana. May ko sa kilid to nga dalan gid ga ko sa magyang ibang kasalakyan marangka gaka wasak ang putos. Oo man, tapos kisabla ka kalaway sang tsura, especially may mga basa-basa. Hanginan, tapos Purteng bao, Lakta na yun. kalai, especially kung sa dalan ng nabe. ay oo. Oo, namin na dalan. Mamunita rin namin, like for example, diri kami sa may singkang, sa may magsaysay, kabala. Oo. Dito sa dalan mong, no, kung may magwigit na di basura, inagurod ako gaya pala makutanon, kundi na, like, isa ako na IPM, magwigit, ako makawigit, kiman be, no, may arangin man sa salakyan nila, hindi kami manikawan, for example, Oo. tibasid na gamiton lang sa iban, balang nga mga tao, o mga individual, nga mga labugay, mabilin-bilin basura, tapos ibarsol sa IPM, kabalo ka doon, na lopisay na natabo to, na, ginila, halungan, ginila, kay basid na, halina naman aksyonarex ang pangbilin-bilin sa mga basura sa dalan Gani. nga ginatuyo gid nga ipangula kag ipangwigit-wigit no delikado kabudlay isang sitwasyon ka magamo sila no. Anyway, sining nga gabi mayo man kay kilayon nga ginaksyonan nakitang to nila sa post naton sa Aksyon Radyo Bacolod ining natabo di ba kag report na may imo abi sa Telecom diri sa may lapisay na ang mga nagko ka truck mga panel van mga delivery truck actionary. Siguro, kung maglabay sila sa mga dalanon, nantulang sa Manila, kung ang ila truck, malabot ang kable sa mga cable wire, dara? Oo. Para sa Lapisay na. Para sa ato, no? Gusto di, kung mga taas ang mukarga di, Hunuso, kita rin nga kurintis, itong adalan natin di, Di, tawal tabo sa may area, balasang Lopisay na? Oo. Utod ang poste sang kurente. Utod? Utod, di nila, kay kahoy pa pala ang dadaan para ba nila nga poste. Sus. Di nila sang isa ka panel van, I think daw delivery to sang prutas. Oo. Di ba tinagkadako yung kadaan delivery sang prutas na? Kaga pwerte mo nakabugat. Ay, di nila sa yung kable sang kurente, actionary, pagdala sa
kundi tumbilad ang poste. Utod. Otod ang poste. Te, brown out. Loy-loy ang loy-loy ang paloy. Naloy-loy. Loy-loy ang. Naloy-loy ang kable sa kuryente. Te, brown out eh. At tinikmay lang kayo na wala na utod ang iyagid ka kuryente. Ara na nagloy-loy lang. Ang mga telecom yan nagkara-utod aksyonerek. Ang? Ang iyan na ka mga telecompanies na bala. Muna ya, hindi iya kasi Nico. Ang iya kasi Sineco, nagloy-loy lang pero wala na utod. Wow. Ang iya ka telecom, so may mga wifi gabi ba sa may nagka-classic, dara may nagkatrabaho online. Oo. Kaya natidiscuss sa utod itong iya ka telecom dara sa may Lupisay na dampi. Lapit Sus. Libertad bala? Oo. Palapit dara bala aksyonerik sa may Pradahan kahandumanan da bala? Oo. Na may Metrobank da tubang gid. Sa tunga tapos nagloy-loy gibutangan lang kay na sang isang sako para mabalaan lang ang warning na kung may maglabay. Kung silingon, may may nagaloy-loy, di nga kaplis ang kuryente. Base, makikita, naging pasok na kasong JM, no, para makita sa itong mga kaksyon. Ang problema dire, may ara, pag inaksyon poste, balang nga simentado, Oo. ara niya sa tubang sang hardware. Ang poste nga ini, of course, gintongtong na da, ginbuan, ikaling hindi man nato pag-expectaron nga ginsemento ng dalom sa poste mo. Oo. Kayo siya lagi na tungtong na nila na ilubong lang dira. Kaya nila ginasemento gid sa pinakadalom. Kay pagbutong posible aksyonerek, pagdalasa na stretch, nautod ang piyak kay tiimo lamang sa may kahoy. Ang piyak diri amo ni ang sementado nga poste, subong nagahilay. Sus. Kadelikado maglabay bing truck be. Gamay lang na nag-ios ang kable guro kurente guro. Amo ginaguro nga pa-fall ang ginatawag ya. Bawal ma-fall, nakamamatay. Kaya ito, duga angka na bala. May ara na gunats dalong, ginapalapitan amon kay ina. Aba ko, hindi ito di magdugay. Kinali, karon bala mag-disgrasya ni karon. Kadako nga daan sang gingiha, yan ikagsang pagtatakilid di aksyonerek. So siguro aksyonan dapat ka Sineco Kay do yan ay kapustigit sang kuryente sa tubang sang hardware dira sa may tabok sang Hans Motors. Hindi ka napagulator pa may madisgrasya pa taga-antes na mag-responder? Gani man, kag isa ka rason dira, makabig medyo madulom-dulom ang lugar, di ang kable o ko ng telecom dira abing nga mag-cable wire nila hindi kita nga daan. Inali may maglabay pag inaabing nga lagko nga panel van, kagamay lang nila nga tandog guro sa isang kuryente na kag lumagapak matumba da. Ati dira kay guro pa lang magiyong iban. Ati laban gid. Earlier guro dapat Oo. Pinapaulaton nga may hindi gani mismo pumunuyo mag-report sa Sineco Gani nag-report sila, even ang police. Mga barangay official na bla? Ano nga barangay sakop na da dyan now? Do barangay 31. O, mga barangay official na ba siya makareport na da sa Sineco bla? Barangay official sa barangay 31? Gani man, para mapabalon nila gilayon ang sitwasyon dira, no? 31, dari 31. O, sakto, 31 group. 31 pala nakasakop ng area. So, aksyonerek. So, amo na, siguro, tinananan nila ipabalo as early as possible. Amo na ang sitwasyon sa may Lupisay na, kay nagahilay na gid medyo delikado na gid ang sitwasyon dira sa ilang poste. No, ang kuryente na. Sabi kay naka-van Sus, grabe ang kadako nga banaw, kalaba? Dako pala ang yan delivery sang prutas na. Kaya bagad lagko na Lagko na aksyonerek. Mayo ko mga kulukanter na kayo okay na hindi na makalabot po kung mga van mga container van na container van siya tiyan mo gidi titapos gina kagani mo gito na dalang sa dako nga daan nabutong niya gid may lang kayo wala magbulag ang container van sa lawas sa salakyan gani ako tumakoy na sus dako paguro nga disgrasya Kagyan kay ina, isa ko panumdom nga sa kay pag-abot namon sa area, nakahalin ang kang panel van o ng container van. May mga nagalabagid man gali among sinadura oras kay mga lagko nga mga truck o mga van abi. Okay. May isa to kay nga nakita namon, gambal ang nagabantay, may nagabantay nga lalaki lang nga ginbutangan do concerned citizen di mga officer sa barangay. Ang ato to siya nag-standby kay ina. May isa gid ka may mga salakyan gid nga wala lang kita dalan pag kita highway gani ga bugos-bus ang agi.
May lang gani, kiway sa nagdiretso. Oh. Ang ulo kang strakya, kagang kable ka kuryente, lapit-lapit na lang git. Abal na amon tani, amo gining tawag nga 2.0 gitani. Kaya kung naigoy ito, Oh. buklas gito yung poste sa kuryente, yung sementado. Tapos gito ni? Malamputan po sa ulong trakya. Oh. Wala kinakitaan niya ang lalaki nga nagtahigad, nga nagsinyas, lang ang stop. Gasingkitan lang lalaki, kay iway guro kita na. Gani? Isol naman sa kag magliko, dire Kadelikado, no? Delikado ang sitwasyon, dulong ang area. Mm. So, na nakina ni Papang Nixon na nagatag sa konsang kasanag para makitaan sa lugar. Kaya medyo dulong-dulong gid. Di, magluwas ang poste ito ng habla na tumbawan na sa iba nga poste daw, may suga. Why na? Isahan mo na ngayon da. Amo lang na daw ang poste sa Tama sila kuryente. nga, na isahan mo lang nga poste nga may suga daw, mapanagin sa kapaya. Amo gina sa gapa kay may cross bay do harap lang namin nagaangot sa tiyak pa lang linyas to nga. Ay sus. Nado draya gina sa gais to nga eh. Oo. Kadako sang iya nga pagsagaid. So puliya mo na ng lesson learned sa totalan yung mga drivers, Nan. mga motorista, especially mga panel van, kung bulabanta ganing nga do hindi gid ka sarang kay kalagko sa salakyan. Oh. Ipaiway gid ang paglabay sinadira sa Yes. mga dalan. Isa guro kadalan di likawan nila dribla sa may Lozoyaga sa tupad sang MO2 dibla sa UCPD Dampe. Oo. Kay kadugbo na din nga daan sang kable sang kuryente mga lagko nga van ay it's a no gid no. Hindi gid maglabay diri. Dito gid ka mo lusot sa may DAR dabla Dampe. Amo do kay nang taga Bitaw gina-check nila kung tag-asa kung hindi kinalib na maglusot dibla Dampe Oh. Amo na dito na sila Tapos ginapalabay sa na. DAR kay wala to na yung kable sa kuryente paglabot mo sa may San Sebastian. Balda naman ang taga barangay 36 na tabla mo kung 14. Oo. O, dari? 14? 16. Oo, Nan. 16. Oh. Na, so halong-halong lang ika nagbo di sang kable sang kuryente. Nan. Ang ila dito poste nga dan di ni sementado. Ano pa bala? Kahoy? Kahoy pati iba na nila kagabok na na. Oo, dugod ang gulang na naganiguro. Gamay ni guro ka banting nimo magkarataktak na lang. Ah, laban eh. Kaya mo na guro isa guro ayo lang man siguro sa Seneco. Base pwede nila pang improve ng iban. Oo. Kaya matabo na gid pila na ni guro ka linya sa una tapos lang nahot na nito. Hindi ba nato mapaiway kay subuka vertical advance sa teknolohiya may mga wifi na kagiban. Oh. Pero kung safety ang pagambala, no kadelikado isang sitwasyon rin nila. Gani. Hopefully i-improve sa aton tanan nga mga authorities no Okay ang pa. sitwasyon sa palibot. Mm. Anyway, karon ni gabi man ang action ni Ari kami sa area naman sang downtown. Kita naman programa may nagapangako naman diliwat basura sa may araneta tapos sunod na sang IPM ang ilaagi. Oo. No, para at least makokompleto kag malibot nila tanan matinluan ang ato nga mga dalanon mga ka-action. Ngayong gabi lang kay Police Captain Armelin Vargas ang former station commander sa police station number 8. Ma'am, magandang mga nagkabi sa iyo. Kamusta na ma'am? Kay Police Captain Luis Topas ang station number 2, sir. Mayong gabi. Kaya regards lang, nakita kami ni Police Captain Elmer Bonilla. Ati kamusta si Sir Bonilla? Okay, manado. As is Kapag lang? ako police ka, subong sang tsura mo, Ati kay tay iway sa problema nga natuba mo. Gani. Amo ka na nasubong. Oo. Healthy living. daw Healthy living. healthy living ang nagkuan sa do nag-baby face siya, no? Gani. Ay kay Police Captain Wilfredo Binuman Jr. gani get well soon, ha? Ay, get well soon. Dali na lang kuno to sa. Dali naman lang kuno, ah. Dali na naman kita mo nag-exercise. Daw Ako ng mga spirit. pila Swerte, no? pila na kadlaw tong lakto niya kag maka-out na siya. Mayo man siya. Amo na permi ang by COVID. Kailang nga pulis ko. Oh. Gani? Tawagin lang iya nga, no? Nga anthem action erect, no? Oh. Anyway mo na, sa ito mga ka-aksyon, karoon ng gabi, naman ang pinakaroon sitwasyon diri sa palibot sa syudad. Ang ibang yung may establishment, wala pag nakapaplastar sa ilang mga Christmas decoration. Why pa? Siguro gahulat-ulat ng sila tiyempo nga makabawi-bawi danay Oh. para at least pero kung gusto nyo makakita sa Christmas decoration, isa lang pwede nyo katuan. Papabatsagan yung Christmas na gid? Ginzy lang. GNG lang kadto ka muna kay nami pa pagkaon. Babatsagan mo itong Pasko, ha? Oh. Kaya may mga Christmas lights. Laban. Oh. Gali, doon na-scam ito kinasang birthday ni Toto Ericoy ba? Oo. Ay bilita na birthday kay nanay mo. Gani, gapon. Kapon gali no? Oo, gapon. Kay nanay.
Nanay Dalin. Dalin. Happy birthday. Oo, Napulit birthday ako ni kahapon, nanay Ligapon. Nay, happy birthday to si mo ah. Gani, Belated, man. ah. Eric, ko scam to ay. Awa ito pati-pati mo mag-rekoy nga labugay na ya. Nabugay ang Oo. tutoy ay. Sa sana to sa birthday naman. Oo. Gani, ako ko doon ligan na sa nag-birthday. Ha? Aba ko naligan naman sa nag-birthday naman liwat. Huwag ko matakaan sa birthday mo. Siguro adlaw-adlaw. Siguro doon birthday ay, no? Anyway, mga makakasyon na pinag-sitwasyon rin sa itong ginagamit ng hanap. Please kita nato naman. Ang mga kalabanan, yung mga establishmento, sarado na gitman. May ara na pala ang mga 24/7, gabukas ng mga kalanan. Hindi pa mga sizzlers, kalabanan sa ila, gabukas na especially lapis sa mga merkado publika. Kahit bukas naman ng mga public market, from Monday to Sunday, wala naman sila sa Sunday lockdown in so far. Pero mga disinfection sila nga ginapatigayon, mga ka-action. Marami na mga balita, bantayan, mga persons, may mga warrant of arrest na nakpan sa itong kapulisan, dili naman sumisunod sa bakor. Detalye sila mga ka-action, bantayan dili sa Japon sa itong pangalagan. Mga ka-action, tandaan, nga isa sa marason kag sa aton mga kaangson sa mga panahon ng COVID-19 nga badatian aton sa gihapon ginakabalakan pabakuro ng resistensya magtumara sa matagad ng tanan sa Zantong Plus Gold kaya ang Zantong Plus Gold mga kaangson himo gikan sa naglain-lain nga herbal extract kaya nilamang sa Marguso, Aos, Spirulina kag iban pa ganun na pala sa mga kaangson magbakal sa Zantong Plus Gold sa mga butika 14.50 pesos gid lamang kada kapsula. Rekta sa patrol ang talibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat kit Aksyon na John Diaz. There you have it. Live report sa Patrol 2. Balikan na lang sa Aksyon John Diaz. Sa dugang niya sila nga maaksyon balita karatipon. Sa balik niya sila nga pagpangalaga. Aksyon Radio Palapis na Rodray Maras 10:20 na. Ang report man ni Aksyon John Diaz. Giradulong man sa kaluman sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes sa Biyernes. O pod sa ila di kalidad. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Nagabidara sa kay Mark Arquilas, sa kay Fe Marie Ibanez, kag Art Labrador, Angie Rojo,
Mga 15 years nagli pamati ni pare John kag ni Marito organization nila sa Action Radio. Time pa ni Action Julio sa una, di ba? Ay amo man yung edad sang bata ya nga naga-celebrate birthday 15 years old. Abot silingon 15 man katuig ang iya nga pagpamati. Ay puwerte. Asel Villalonda may gabi sa kay John Kabili. Nagapaurok-urok ito. Alex Montesa sa kay Romil Des Berlin Anday Blasa Casimay Piliado da may gabi kay Maricon Sobire para sila Rosgi Barada nagapaurok-urok ito. Sige, i-check lang unang report live gikan sa may Northern Negros. Ang atong siling correspondent nagadala sa area sang Cadiz, Sagay kag Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Radio Gotob, line number 2 sa reporter. May gabi, Peskamin. Yes, action direct may gabi sa mga aksyon sa mas marita na ito na direct dari sa may syudad sa mga Cadiz. Una akong tanin medyo masubo-subo ang balita. Kaya man duha ang mga nalista action direct nga mga nagkalamatay. Uy. Gini sila mga COVID patient. Sus, ara naman. Dari sa syudad sa Cadiz, no? Karon gid nga lao duha. Uy. Maramdaman nga report natin kagabi nga di-lockdown ang isa ka porsyon sa merkado. Oo. Bangod nga nag-positive ang isa ka empleyado sa isa ka tenants. Sa isa ka manog baboy. Oo. Sa isa ka pork and meat vendors, no? So, ang iyada nga manugihaw, amo ni siya sinerek ang iyada nga manuglasa mo ang nag-positive. Kag iniman ang nag-expire action erek. Uy. O sa sining adlaw. Sa nagpositive kahapon na pagka iniadla patay dayon? Actually, kulang taon na taon sa record. Bali, ang record action erek nga pakita na nag-positive siya. Galigid lang kaya ang record ho. Ang record action erek kare isa diri ka okay ari na number 158 okay dali na sige na clear na to no. Klaro na to nanay ari siya confirm 4th and 5th 19 related deaths nabutang diri. Patient number 183 ang 51 years old nga lalaki mo ni siya. No, siling naton nga napatay. Nag-expire siya. Sa actually may quality man siya noon as a diabetic man siya kag hypertensive. Sa October 7 nagbaktek siya sa medyo gaubo. October 10 daw nagasigi ako na siya nag-consult sa private na doktor. October 13 tungod siyang pagangkod niya pag-isang hilanat kaga ubo doon ang dululungan na. October 15 ini nga pasyente ang daw hindi sa ginhawa. October 16 daw may ara siya nga ginabat niya gini namin ewan siya nga nagbalik siya sa iya sininga doktor. Nag-refer siya sa private hospital na sa Dr. Ramon Gustilo Hospital sa may Banwa sa Marapla. Pagkatapos sila wala sang room para sa wala sang private room, i-refer siya sa siyudad sa Bacolod. Pag-refer siya sa siyudad sa Bacolod Action Erek, October 17 kin swab test niya. October 18 sa gabi, nagamot niya sininya RT-PCR test.
result. Positive. Ang pasyente i-transfer sa Cadiz District Hospital Aha. sang October 18. Then, October 21, subong nga adlaw, late in the evening, ini siya ang nag-expire. Ahay. Napatay siya. Ang isa nga napatay, nag-expired ba na Action Erica? Hindi nga pasyente 64 anyos de edad, residente sa Barangay Zone 6, patient 190. Aha. Sa history is diabetic, magyab nga hypertensive. Sa October 16, nagkonsulta siya sa iya sining doktor kay may ara siya pila sa iya sining piil. Kasod daw lakyo siya black. Oy. Budayon siya usang-usang. Gin-refer sa Cadiz City Emergency Clinic pero gin-transfer sa Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital sa sila sa Bacolod. October 17, swab test siya. October 20, nagabot ang iyang result, positive. October 21, kasubong naman nga gabi, nag-abot ang iyang sininga ang information nag-abot man sa IETF, namang dari local IETF, na inisya nag-expired man. Ahay. So, mga COVID-related death. Sa unang taon, ang record ng among dari nga local IETF kung sa bahin sang lataon ng record sa among dari nga settled office as of October 22 ulit si Buno? Oo, 22. Kahapon gali ni magdulang di pasulod no ang ilang record amo to gali nga kaina do nagkinarantaran na kay kono na natabo na patay. Pero kahapon paglilo wait lang ila sinipag butang sang ila sining record. Now confirm nga active cases nagsaka na gid 42 na. Ang mo diri nga confirm positive 194 na kag 144 ang mga naka-recover. So damo nga mo sa BUM, that's why nga tinisulat ang mga alkalde sa regional IETF si Mayor Salvador Malingis Calante nga mag-stop anay sa tugbaton sa mga LSI sa GAROF. Sugod sa November 2 papadto November 6. So dira ni ma-stop kay ang plano nga ma-decongest anay ang isolation center sa St. Andrew sa pagkatapos nga mag-alog-alog na kung may mga arana nga nagagwal katapos sila quarantine kay mga naka-recover. So ang matabo is mag-concon sa disinfection and amura no ngati amura man ang pagbaton sa mga returning overseas Filipino kag sa mga locally stranded individual. Amura na yung tikam sa gamon diri nga alkalde sa ciudad sa Cadiz at Suneric. Saro ni Jen Masugot ang hindi pagbaton ilis ayan na sa Cadiz? November 2 para November 2. November 2? November 2 hasta November 6. Hasta November 6. Hindi sila na magbaton sa mga ilis ayan ay for the meantime. Wala lang anay kay amura gin sulat ini kag actually ang nabaton ta nga report nga may confirmation naman. Nga gin pala gin okay na ni. Ang gapanguna sa buong is Kabangkalan, Cadiz, kag San Carlos, bula mo no? Daw mo na actually Oo, ang Bacolod kaya sa buong nawigit na gana yung Bacolod mo. Daw pila lang suneric. Sa una makadto ka aling ka Bacolod, kadto ka Cadiz, San Carlos, Kabangkalan. Hindi sila magbaton, pero kami naman niya, Bacolod, daw kabudla ng mga hindi ka magbaton sa Kabangkalan, Cadiz. Oo. Sakto na. Oo. So, muna ang mabudlay. Do arak ito kapanguna ang kung ko basta nagkapanguna sa mga San Carlos. Ikadua. San Carlos. Ikadua Kabangkalan, ikatatlo do Cadiz mo.
Oo, ang Talisay ganito nag-aganagan Ang Talisay, ang Talisay dyan kadako sa ilang pag-downgrade. Oo, Sa ang cases ilang nila. pag-downgrade. Pero tito lang taon mo pagkabilugan. Oo. Sa taon mo kapag muna galit kay damo na ang naka-recover. Kaya daw di tayo na lang ang nag-sulod, no? Daw alos, hindi mo na ganda, wala na ganing isa mo. Gani man. Oo. Kaya sa amon diriya, daw nagdamo na mo. Sulod kaya actually, ang amon subong nga positive cases, subong lang gid nga adlaw. Oo. Pila ni isa, duha, tatlo, apat naman ang nasulod. Positive? Positive. Oo. Apat. So, amra resulta tanan ni siyang ginalinan lang tong kwan ang sa city assessors pala. Tuod no? Tangot na laksunerik, nagatangot na. Plus naman ang inyong tindahan da. Ate, ang amon din nga, 50 ang swab test na kahapon, pero nag-abot ko ng mga 30 to mga 28 lang. Oo. Ate, iba na gina-contact trace siya kung sila kapikit na mas less swab. Oo. Para nga, kasi kung siningin lockdown nga isa ka module o isa ka portion sa merkado, nga sa direksyoneres, among ini ang isa nga nag-positive rin na patay, dira na siya sa trabaho. So, dugayan, guro na, kayo iti ang contact tracing, daw, ginapatigayin pa sa naton din nga local IETF. Pero kung mag-local sa mga kinakanon sa merkado, ang mga pumuluyo, kaya niya ako liban nga module, dito lang area ang wala. Pero para nga mas postman, para nga daw mga safety man, in-encourage sila pagkakasang place official, kag stricto kita magbantay sa social distancing. Gani, amo na importante da kay iti si mismo si Mayor doon na alarma man eh. Oo, alarma din si Mayor. Kasi daw, balang golpe at dali aksiyonary ka nagamo sini, local transmission, klaro, ganyan nga local transmission nini. Para sa aton sini nga mga kauturan, sunod sa kadi, sige nanglan, sunod din, stricto din sa aton mismo kaglingon, ang tawag na safety and health protocol. Masyado ka-importante aksiyonary ka. Sa pila na po sa mga dugang ng mga balita, mga police report, at tali sa Kadis, lang tali ka na matultawahay, sa mga lugar, boundary sa area of responsibility. Ang pagpandakop pa sa kapulisan sa siyudad sa Kadis sa mga wanted person. So, diyan gin-dakop aksiyonary ka. Sa mga kapulisan, kahapon, alas 11:50 na sa Gasabay, Gosilo Bolivar, Barangay San Juan. Ini nga nagapanatubal sa kaso na sospetsado, giningalanan daw kung din kilala kay Henderson Istoya Idolag, 48 anyos edad, kag residente sa Pro 2 sa Barangay Sangkit, sa Hinabaan, Negros Occidental. Pero siya gindakop sa Sinad sa Cadiz sa Joint Operation, gipatigayon sa Nokpo subungan sa pulis sa Sinad sa Cadiz, pagpumuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Ang iya sining kaso, may criminal case number 8153 sa kaso ng aberration section 126 of R 18654 10654 na kaso, no? Dili siya ang iya na warrant of arrest pa panaog Mayo 29 sining tuig 2020. May ara man nga piyansa nga 12,000 pesos para sa iya siling nga temporaryo nga kailwayan yung sa RTC ako sa MTCC sa siyudad sa Cadiz. Pero taga-konsekuli, taga-inubaan siya. Dari kaso niya Japon, siyudad sa Cadiz. Nano pagid ang wanted person pagid nga dakop sa mga katapos ang kapulisan niya may kaso nga murder, di kilala kay Jupiter Wanico Piso, ang iyang middle name Piso, alias Jupiter Wanico,
Kag 29 anyos edad, hindi siya residente sa Hacienda Duming sa Barangay Luna, Ciudad San Cadiz. Ang iya sininga kaso, gina atubang niya, ini ang kaso nga murder, kag Nobel recommended ini, nga ginisyo sa Artisim Branch 60, pero madugay-dugay na nga kaso, sinarike man ang nagperma sini, retired nga judge, nga si Honorable Judge Renato Muñez. So, ang pagdakop sa iya, sa report, ini siya ang gindakop mismo sa May Crossing Valderrama, Barangay Luna, sa diin na naimanuan nga siya ang yara sa silang area. Karon detinado siya diri sa bahinsang Cadiz City PNP. So, muli ang aton siling nga madulong na mga report diri sa Ciudad San Cadiz, kay na ang sunog sa kagahon sa Jonas Cafe. Oo, kamusta ka dito? Oo, ang investigasyon sa Bureau of Protection sunod sa kay Fire Officer Juan Salya nga faulty electrical wiring. Ang ginalinan kay dito sa blower sa dakog. Kasi mayara siya uling pero may blower. Oo. Na dito nagalin sunod pa sa kay Fire Officer Juan Salya. Si totally damage ka na, Jer? Totally damage ka na Totally damage ang isa ka bloke. Okay. Pinapalikan ni Joel Carolina. Oo. 40 anyos sa edad. Ang isa ka bloke naman sobrang passion damage. May lang galing kaway mga lason kaya tinikit-tikit na bloke da. Opo. 5 tanong sa kagaon kaya na nagpapasunog. Ang declaration ni Joel Carolina nga 200,000 nga range din ang section medyo nagalo sila nagkawas nila remarkal na to sa akan sa gindeclare. Yate silang ni Fire Officer Juan Salya, sila nga Janel Salya, sila nga kung 200,000 na i-declare mo sina sir, mga mo sa mga inventory sa iba ng mga tax kay ikalabot kung kami mag-assess. Kasi kamo na lang kami sir kung pila niya kung kami mag-access sila sa base mo gilipayan mga 80,000 pesos muna iyang declaration. So sila niya kung gusto mo ganyan 200,000 may issue na kami certificate dahil kami sa inventory sa mga stocks mo kaya mo na assess sa iya prove namon. Okay. Okay, sila may issue sa certificate mo. So para sa ilaya 80,000 ang damage actionary. Wala sa person injured. Okay. Wala sa casualty. Mga pilat 245 nag-away sa Slayo. Mga 305 na fire out. Fire out, oo. Why sa mga fire truck na naka-responder iba nga ba mga konsyudad, Jer? Maglasang Cadiz? Wala na. Kay first alarm na siya. Okay. First alarm lang. Kaya. Actually, about 20 minutes isa nga away sa Dalayo. Pero may lang kaya ibalo ka sa piyak ko na sinerik mo. Ang Modjol, sa piyak na siya ka Modjol. Okay. Ang sa tunga-tunga, sinaya nga nag-aulot sa ila, opisina sang amon din nga Public Employment Services Office kung sa piso. Nga kung kaso na lakon kalayo, mas madala pa siya. Kung nadelikaduhan. May tayo mga blue guard na man, sila mismo nagtawag sa Bureau of Fire nga mayara sunog. Sila sa iba niya na trasado sa fire truck, no? Sila ko trasado nga way mangani mo malangani way mangani na nakalaptan sa layo nga nagatrasado. Nga trasado gisa dugay na kabot daw. Kung malong ka mo, ula din ang kalayo kag ang truck, kumalaga din nga fire truck. Muli ginaya sa kalayo ang truck. Fire post truck. May kailangan sindihan man na kunerek. At least una ang kalayo, tapos ang truck. Hindi ba tayo sige pa kapag ita? Gusto?
Ang importante nga nag-responder sila na patay kalayo, pero nasunog, kan sila ang mga tao. Amo na ting gusto. Wala sa may nalamita nga iba nga blocking. Nung kamo ta, damok na kamo sa ako. Malingin ulo ko. Talabirat mga dila ko. Pero kung ato na ipatawayan, wala tayo may ginano ako. Hindi gusto lang sa mga. Blue guard ko to. Tulog ng blue guard. Paano ko sila nga ang blue guard ko tulog? Sa blue guard? Paano sila nakatulog? Kaya sunod sa kay Fire Officer 1 Janel Salya na ang nagkawal sa ila blue guard. Tuling ko malayo ng inyong mga ginambala. Ginadabok-dabukan nyo ko para magsambila ng dila ko para nga ako nga hindi conformist na yan. Kasi isa ko base sa Bureau of Fire nagtawag ang blue card. Ano kulong tayo tugad ng tawag? Ano na bla? Diba siguro ng ibang nga blue card? Diba basta may nakakitaw ng blue card at kung magkakatulog dala na sila kabugtaw. Kasi sila natawag according sa Bureau of Fire. So, kita na sang natawag na argumento. Ang aton basta may tapat, ayos. Ayo di purma. Ayos. Good. Lalo na lagi COVID ako. Sige na. Sama na sila ka. Ako matulong nga mga balita at mga information. Sana pabiyatan niya po sa pagdali dito. May pusing yun na ano nga beach naman. Iyan na beach? Ay, yan. Oo. Ikat takwam. Sa Ahoy. Ay, talo. Sakay ka sa alay ka na sa Manapla, nakasakay sa Manapla, mga 35 minutes ka doon, ato ka na to sa iyang beach. Wala? Diaz Beach Resort. Ay, gali ka, grabe. Kapital ba? Ay, dito ko namin sa lugar, Damo na doon ka kung mga rabas isda. May kabila ka ba? May kabila kay Mr. Jonathan Diaz pa na. Total, Joel Gilibasan ko, ating bon ko lang na. May Joel Priat, kaya tayo pa rin George Lambina. Ako na pamati, gitapon. Kaya gariman siya sa kabisito ko, George Roboton, kasi si Donaldo Miguelam de Bacoya, Power Dream. Pero may pamati mo, si Nina Tingson, wala mo na po ginataglas. Ay, si Ma'am Tingson gito, no, at ka na imag-greet, no, pero may siya nilipat no? Yan, hindi nila Tingson Grossman, kag si Pari Joel Merabi. Ano ang gagawin? Kaya, of course, may ka na sa Imamayla na. Muna masyari mo to si Ma'am Tingson? Amo gani man ako. Nagko to gani kanto mo. Kumonte dasti at home kita, no? Sa amigo tayo sa Imamaylan. Si Police Major Romeo Vargas. Susperte gali na mawati sa Action at Patrol. Perte na. Suki na. Nanggabitan. Nangregadyo sa mo. Sino? Si Police Major Albert C. Major. Regard ko na kay Busing. Abot ko na. Ganun mati. Kaya harap. Matik. Sila niya sa ako, Major. Basta kabalo ko na. Kaya po, sige pa. Matik. Ako na mga balita, sunod, mga informasyon, di ka diri sa Norte Camarga Provincia sa Negros Occidental, particularmente sunod sa Cabeza. Una, sa balita ay sa aksyon. Hindi sa aksyon, Robert Gutin, ng report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Roger Goteb live report gikan sa mga syudad sang Cadiz. Ang balita ng Aksyon Roger Goteb giradulong sa Kalawan sang Mighty
kag healthy pa. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! May gabi dira sa kay Annalise Santiago. Si Annalise Santiago, kuno ginahuli jigid ang radyo ya. Siling ni Kumari ko Abilin Savaliero Agodon Maranyon. Ay, puwerti. Sa kay Mr. and Mrs. Lito kag Beth Tagalog. Dira sa Barangay Panukoy nagapaurok-urok gid. Sa kay Barangay Kapitan Junior Alcantara sa Barangay 12. Naga-monitor gisa to, no? Si Barangay Kapitan Junior Alcantara. Maman si Mr. and Mrs. Cabarlis Esteves. Si Mr. and Mrs. Cabarlis Esteves da sa Barangay Palaka, Valladolid. Gapa urok-urok ito Sila ni Erwin Punyado. Sa kay Manong email kay Manang ni Lida Lopez. Mahal nila nga pagpa-urok-urok. Sa kay Noel de la Cruz, Henry Amudia. Nagapa-urok-urok sila, no? Sige, alis sa report Action Roger Gutib sa Iluwanta si Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action Percival, mayang gabi, please come in. Mayong gabi, Action Direct kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang aton area of responsibility diri sa syudad sang La Carlota labi na gid sa mga blatterbook diri sa aton nga police station. Klarado gid kag wala gid sang dalagko nga mga insidente kag aksidente, liban lang ini sa mga buluaton sang aton nga PCR nga ginhiwat sang kaina sang aga Oktubre 22, 2020 sa pagpamuno ni Pulis Corporal Mitche Lumugdang, WCPD, kag sa pagpamuno man ni Pulis Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe, acting Chief of Police ang syudad sang La Carlota, nag-conduct iyaya aksyon na erect sang dialogue kag pag-distribute sang IC material sang Republic Act 9262 kag Republic Act 9208 kag Republic Act 7610 sa mga pumuluyo nga nagkadto iya sa syudad sang La Carlota, ilabi na gid sa mga tricycle driver kag sa mga tao diri nga nagapangumpra sa sulod sang public market kag nagapanghatag ini kag nagpahanumdom sa tagsa ka mga pumuluyo sang mga Republic Act nga ginapatuman sang aton kapulisan nga sa pagpahanumdom sini sang Republic Act 9262, 9208 kag Republic Act 7610. Hindi manigar aksyon na erect nga ini ang 7610 madamo ini sang cases ilabi na gid sa iban nga mga lugar nga ginaabusuhan ang aton nga mga kababainan, labi na gid ang minor de edad. So ginapanom da sang La Carlota sa aton nga mga kapulisan sini sang 7610 ang anti-rape law. So padayon ang ilabuluaton dire sa syudad sang La Carlota, action erect. So ang aton pulis wala gid nagauntat sa pag-serbisyo sa aton dire pumuluyo sa 14 ka barangay sa syudad sang La Carlota. Liton kita sa Banwa Iyaya sang Moises Padilla, so wala gid sang bag-ong mga COVID cases. Zero gid sa sining pitsa 22 sang Oktubre, wala sang panibag-ong COVID-19 cases action IREC. So ginapasalamatan sang aton Vice Mayor Ayana Villaflor nga wala sang nagsuglod kag nag-record
sang panibag-o nga cases sang COVID-19. Kag padayon man ang aton nga mga kapulisan sa pagbantay sa mga borders, kag ilabi na gid sa mga barangay nga nasakpan diri sa barangay ginpanaan, padayon man ang ilang pagsigyar sang mga commuters, ilabi na gid sa mga drivers nga alin diri sa boundary sang Gilyulngan kag alin sa Canlaon City. So ginaisa-isa gid sigyar kung may dalang mga medical certificate kag traveling certificate action Eric agud malikawan gid kag maklarado ang ginatawag naton nga pandemic nga COVID-19. So wala gid sang dalagko nga mga event sa aton area of responsibility. Nagapasalamat lang ang aton kapulisan nga wala sang panibag-o nga mga aksidente kag insidente sa kada area diri sa aton nga naamtangan. So mo ini ang aton nga information nga nakuha sa aton area of responsibility. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Percival Villamor sa imo sining report live dira sa may Central Negros. Nagabi dira kay Madam Iboni Butsera sang Germany, kay Madam Grace Fuss. May gabi dira sa imo kamay lang dira kapag porok-urok. Arnel Montisino, Junior Basasda, kay Jam Jam, sa kay Zoni Akak, kag Arnel po di Samparado. Dira Sir Kayaw, mayang gabi, kag mayroon dira nga pagpaurok-urok. Anita Lumangyaw, happy listening. When we come back, balik ka report action dyan, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang inyo Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano ang kahintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato malakad balikan ta si Aksyon John Diaz sa final report sa balik niya sining pangalagan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon John, please come back. Duwa aksyon na rin mga persona nga may mga warrant of arrest na nakaladakpan sa mga kapulisan sa Police Station number 1. Karon ginamang nga adlaw. Una dre ining nadakpan nga si Rodolfo Meliares Jr., 24 anyos, residente sa Purok Malipawin, Barangay 12, Sierra sang Bacolod. Inimig ang tanan sa iya kaso nga theft. Ang warrant of arrest naging pupanawag batog sa iya ang ginpapanaog ni Honorable Judge Marites Gumahin, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 53. Kagini ang napetsahan da Enero kun Hunyo 19, sino 2020 aksyon na Erika. Karon ini siya preso sa custodial facility sa Police Station number 1. Sa piyak na bahin, arestado man ni si Gerald de la Torre, 32 anyos, sang Purok HD Oxon, Barangay Tacorin, Sierra sang Bacolod. Ang inaman sa kaso, theft man, kaya ipapanawag ni Honorable Judge Marites G. Gumahin, aksyon Erika. Baliktagikan sa patulang talibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan, Doriabet. Agapugusan naman nga pagpalagad sa inyo palatuntunan Action Night Patrol program sa Webes nga edisyon. Liwat naman ini magatakop temporaryo balik ini buwas, Biyernes. Sugod alas 10, top to alas 11. Ato sa mga patrola Unit Reporters in Action nga nagpalagay kaway Action Roger Gutiv, Action Percival Villamor, John Diaz, Aksyon Papang Nixon Tao, mga piloto sa Patrol 2, Roswell Patrol, News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin.
Sa Transmitter Control Tower, Barangay Tulog, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, sa Batang Suay, back-to-back kay Security Guard Rene Cordova. Saka sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong. Ang inyulagad ang Kurbana Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpakamuyo. Sa iyo pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog at kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo